Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto, Pilipinas! Happy New Year in advance. Pila na lang ka oras mga kaaksyon ang nabilin kag yari na kita sa year 2022. More or less mga 12 oras kag 10 minutos ang nabilin before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Maros ako ng halos kalabanan, especially sa preparasyon. Galing si Haring Adlaw daw ay gid makapakita sa sining adlaw daw marugal o mga ton sining kalangitan. May panalithing mabatyagan sa pila ka portion diri sa syudad sang Bacolod. I think no bilog gid ni guro nga syudad kag ambot kon sa probinsya sang Negros Occidental kun kamusta yang aton sining pag sinalayo sa sining mga inoras, no? Kabayontang mangin okay lang para nga bisan paano ma-feel sa aton sining mga kaaksyon ang sa ulog sang bagong tuig mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining adlaw? Okay lang kayang iban kay naaga pa gutok ng mga markets naton. Burgos, Libertad, kag Central Market ga perti man nga mga kauturan tano galing iti bisan paano nakaro ginhawa gamay pero pagkatapos ini may mga sige pang expectation sang COVID-19 mga kaaksyon kabayontang malampuwasan ta ining pagtilawa sa aton sining kabuhi sa tuig 2021 kag ti pagsulod sang tuig 2022 isa na ka mahamungayaon nga bagong tuig ang aton sining mabatyagan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod ginasigahom tang busy gid sila sa preparasyon para sa karon nga pagsugalaw sang bagong tuig. Ang iban sinig libot pag paninda pang iban sinig pamalaklon. Ang iban sinig yati handang-handa na kag ready na mga kaaksyon. Galing tayo mo pa rin chimpob lang babatyagan taho. Daw hindi mayo ang kondisyon niya. Ay, puwerte. Sige sa mga kaaksyon ta, sa mga kapurukan kag kabaranggayan, halong gida kay iti ang halos kalabanan do kahapon nagdagsang binaklanay sang palupok ti halong lang, no? Inang saulog kita sang bagong tuig nga inanay lang, no? Kag hinay lang ang palupok, no? Ang palupok hindi tagid pagpabayaan sa mga kabataan ta kay bisan anong kampanya sang Department of Health, mga kaaksyon sang DOH sa palupok nga ini, pero mayara gid ga panginyawat kun kaysa, no? Ti halong lang sa mga kaaksyon ta sining pagsugalaw sang bagong tuig, sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga kabaranggayan kag kapurukan kabayontang nga oks lang kita sining
New Year bisan pa gani sa mga areas mo nga tuman lang baha nga napiktuhan sa southern part sa gihapon bisan paano makapreparar sila sang ila pang New Year celebration mga kaaksyon. Kalakip man ang ato sini nga mga kaaksyon sa oriental side. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon dira sa oriental nga bahin sang Negros mga kaaksyon, no? Kag sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sining nga pag waragwag sa sining nga udto. Sa kinanda na ko ang Indio sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sige, anong mga balita sa sining adlaw nga aton sining pagatagan sa igtalupangod mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial. Igabalita ni Aksyon Eden Aboso. Ini may kangtanan sa babae nga nagbakal sang ginadilian nga pork products na dakpan sang Task Force ESF sang probinsya. Sampol o sisaon pa kon positibo sa ESF nga ginatawag. Kag kalakip man sa patrol karon dugay-dugay mga kaaksyon aton hibaloon ang baligyanay sang litson. Ay puwerte, grabe man ang baligyanay sang litson, no? Puwerte kadamo mga kaaksyon. Sige karon dugay-dugay lang upod sa aton sining patrol kay Aksyon Eden Abuso plus ang area of coverage sang Seneco 91.74% na nga nagbalik ang kuryente. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Artay Hupon, kabudlayan sang gobyerno sa pag-regulate sa movement sang publiko sa idalom sang alert level 2 rason sang pagdagsa sa mga tawo sa mga merkado kag pampublikong lugar. Sa BCPO naman nga balita, igabalita karon dugay-dugay ni Aksyon John Diaz. BCPO nagahingyo sa mga kapulisan kagan owners bala ning mga may armas lutang bala nga hindi magpalupok sang armas bilang alternatibo sa palupok o kon pagpagahod sa pagsugalaw sang bagong tuig. Mayara sa gyapon nga kalam kamot kag bagtik utok nga magpalupok iya mga kaaksyon. Kadamo sang palupok na mga armas lutang gid kada tuig na remind tagid kamo nga ti ang pagpalupok ibutang tana sa insakto kag itagob nato, no? Di ta paggamito na sa tion sang New Year celebration kay ang balines sina to whom it may concern sina ay sus Mariones. Okay lang na kung sa imo ya bagol magtupa. Pero kung sa iban, ti dako gid nga problema ina mga kaaksyon. Kag kapulisan sang syudad sang Bacolod nagapanumduman sa publiko nga magpalupok lamang sa mga designated firecracker zone. Sa pong balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden sa syudad sang La Carlutas, Shabu nadakpan sa sulod sang rice cooker. Nga tuyo ipasulod sang asawa sa iya sining bana sa presuan. Ay nano nga sitwasyon ini. Shabu ara sa sulod sang rice cooker, matig-ang siya sa shabu siguro. Kag Police Regional Office 6 liwat nga ginpanumdum sa mga kapulisan nga likawan ang pagpalupok sang wala rason sa bagong tuig.
Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita upod kay Aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, mga baboy nga nagsulod sa slaughterhouse sa syudad sang Cadiz agud nga ihawon nagdoble base sa monitoring sang mga personnel sang Cadiz City PNP. Sa balita kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya bilangguan nga ang gindangatan no sang 8 ka mga nadakpan sa illegal nga pabulang. Mayara pa sa gyapon. Samtang sa Banwa naman sang Ibi Magalona, sa 3rd District, kaso sang kriminalidad sa Banwa sang Ibi Magalona nagapabilin nga manubo suno kay Police Captain Eric Doronila. Samtang sa balita nasyonal naman, mga kaaksyon COVID-19 positivity rate posible maglabot sa 2,500 sa New Year's Eve celebration. Kabay pa hindi lang Pilipinas magpabilin sa alert level 2 tubtob Enero 15. Kag PNP magapakigangot sa Department of Health angot sa datos sang fireworks related injuries. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, butang lang ang aton sining mga greetings sa aton sining Facebook live, sa aton sining Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod Aksyon BBB. Kay tirahon tay na dugay-dugay mga kaaksyon. Sige sa mga nag-like kag nag-share sa aton sining program, karon lang dugay-dugay pangbasahon tay nang inyo sining mga mensahe. Like lang kag i-share ang aton sining programa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Biyernes, December 31, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa sining adlaw 8 kag 13, liwat 8 and 13. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Ay, mga kaaksyon daligid lang sa mga kaaksyon ta. Kay Connie Laparan, may lang pagpamati Connie Laparan. Kay Jonathan Puding, salamat gid. Angela Gayondato Castillo, salamat gid. Barrio Garay, Rochelle Folincio Susana, Gian Resicio, may lang pag-monitor no? Kay Madam Georgia Gargasiran, Aranasa Serodora Sioko, Junard Teves Tabligan, may lang pagpamati Maria Teresa El Quindo, Arnel Po Disamparado, sa kay Erets Agnes Locsin III, may lang pagpamati Piwi Anya Lucas, salamat gid. Connie Laparan, araman si John Serna, Rochelle Evangelista, si Homa Lumina, Nipes A. Jasmine, sa kay Liberty Binitin Obaldo, may lang pag-monitor Angela Gayondato Castillo, si Gian Resicio, Barrio Garay, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kag Edwin Pantaras, salamat gid sa pag-monitor no? Dali gid lang kay Mang Lantaw to diyan na yun kung sino para ding waita mag-greet bala kay basi tingala sila no. Kay Hel Javier may lang pagpamati Hel Javier, kay Rona Rida Traba,
May lang nga pagpamati kay Tatay Tidi, may lang nga pagpamati kay Daddy Jenes. Happy New Year in advance, no? Rona Rida Chaba. Si Madam Georgia Gargasiran, Happy New Year to you and to your family. Ayos, thank you so much gid kag sa imo dira, Madam Georgia Gargasiran. Si Madam Virginia San Antonio Olpenda, ba? Perti ka, Madam Virgie. Ba, Happy New Year da, Madam Virgie. Thank you gid. Pray and pray lang gid kita para da mga utod ta nga biktima ni Odette. Stay safe. And God bless. Salamat gid, Madam Virgie San Antonio Alpenda. Nancy Mariano Cortez, may lang nga pagpamati kay Annalyn Lozada da. Annalyn Lozada Cantong. Okay. May lang nga pag-monitora. Nancy Mariano Cortez. Jonathan Puding, tamyaw lang upod sa pamilya ya sa kay Mary Joy sang Happy New Year. Kag ginatamyaw man si Kumaria Vanessa Mayo kag kumari niya Jinky Dialagdon. Sige alin sa kay Jonathan Puding. Fatima Sales, salamat gid sa inyong nagapamati gid permi. Okay sa gid ka kami. Sige, salamat gid Fatima Sales. Cornelia Paran, may lang nga pag-monitor. Sige, sa kay Rochelle Folincio Susana dira sa Pandanon DSB. Salamat gid. Angela Gayon dato dira sa Bangga Tutong 1 Barangay Felisa. Happy New Year man, RG Tres Mateo Castro, may lang nga pagpamati. Happy New Year sa Rex. Pakigreet lang sa Central La Carlota. Ga-monitor sila subong kagalantaw sa Facebook Live. Sige, salamat gid kag Happy New Year man da RG sa inyo dira sa siyudad sang La Carlota. Jan Serna, salamat gid. Humalumina, Happy New Year too. And Barrio Garay, Hill Javier, sa kay Gian Resicio. Ayos, dagang salamat. Ayos, sige. Daligid lang mga kakson na standbayan ay. Kay mga tagtapila ka mga komersyal sa dugay-dugay mga kakson, balikan ko kamo. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay para kompleto ang iyong kalaman sa bayang
gagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:09 ang aton oras karon dugay-dugay may winner kita diri sa pamaskwa sang ERB no. Karon lang dugay-dugay plus man mga kaaksyon mangin bisita taman si former Senator Alan Peter Cayetano upod ang DZRH Manila sa interview karon dugay-dugay mga kaaksyon no. Pero diri kita na aksyon na Eden Abuso standby sa patrol. Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix ang pinakauna sining nga mga inuras daw kadamo gid ya sang naga-order sang litso no para sa bugos nga pamilya gani kung sa bagay amo ning adlaw kag ti nakaligad way man ta magkabanding-banding upod sa pamilya tingobon subong nga mga inuras no kag 97 o 91.74% nga area coverage sang Seneco nabalik ng kuryente. What about ya sa iban? Ligom dulom gidi. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action guys, Happy New Year! Happy New Year too. Kamusta ang New Year mo? See you next year! Bo, see you next year. Karon sa tungang gabi, next year na. Guys, so see you next year naman, no? Oh. Pero nagagaya pa kita ang siyempre sa pakato sa lechonan. Kito, perfect ka traffic. Wow. Grabing traffic pagid sa syudad, no? Yes, especially na dili sa may downtown area about. Gani, alin pa na nakaligad nga inadlaw-blaw or simana daw kadamo gid sang salakyan subong. Kadamo, hindi inog bakal sa taga-Bacolod. Ikaw gani, sigurado. Tapos, Halin sa downtown Aksyon Eden, downtown area, padulhog ka to sa reclamation, plus may isa di ka mall sa unan man sa may Capitol, kag dito sa Mandalagan, ay puwerte. Grabing traffic Aksyon Eden. Pati Eden. may Araneta, Aksyon Bus, kay may Gaetano, mandiri mo. Oo. Halin sa lechonan nga traffic sigurado. Actually, hari kami yun sa may NOHS wala. Bumper to bumper na din dalaga. Sa traffic ko papanaog sa sur na direction pero going north diya Pasaka. Sa downtown gali, area. no? May Gaisano City, padagali sa may Singkang. Oo, di pa sunod. Hindi kay lechonan sa Taytay. Oo, tapos Gaisano City. Ate, kuhan yun ang traffic nang bugat yun ang traffic at sa drive. Pero ambot kung buwas kung ma-traffic pa na Aksyon Eden, ha? Usually, kalabanan sa aton na experience, ito may duty, man kita mo na oras. So, medyo tulutaw-hay, kaya ang iba nagapahuway. Ay, iba adlaw nagabugtaw kay for sure. Magpulaw kita rin sa gabi. Kabalo ka naman sa mga Pinoy nga palambot, ginayalas duty, kaysa pamahiin na, labi na ko mga lola. Dapat bugtaw kang di alas 12 kaya para bugtaw kang di ko sa tanan nga
sa buwag nga bugay. Galing Dapat kayang mo ibang daw, pagid nga mga areas naton, wala pagid sang power amo nang gapamulyan lang sa mga mall mo. Oo, kay ti sa aton sining na storya ta kay taga Seneco Aksyon Rec. 91% pa lang sa area coverage sang Seneco ang nabalikan na sang kuryente. Suno kay Seneco General Manager Engineer Jose Panyongon, 95% sa syudad sa Bacolod nabalikan na sang kuryente, 72% sa Silay, 91% sa syudad sang Bago. Pilatong silay, pilatong silay 72% lang. 72% pa lang. 91% sa Bago, 95% sa Morsha, 92% sa Talisay, kag Dugamay po yung Action Rex sa Don Salvador, nayara pa lang sa 57%. 57%. Yung ba niya, medyo naghinay, gidman sa buong Action Rex, ang ila sa mga pagtrabaho, bangod niya ginamat-amat na nila, kag ginasiguro nga sa ang ila mga trabahante, wala nga hindi man makuryente, kag ma-aksidente, kaya ang patindugo nila nga poste, ang ginapatindog nila nga poste, 289 tanan ka poste. Nga nagkalatumba na, kag 66 pagid ka poste nga naghilay lang niya. Pero gina-assess pa na kung ang naghilay na kinahanglan replacement kag wala labot. Pero ang kalabanan ni Guro nga wala masigahan ning guan na proper sang banwa o kung syudad mo? Oo, kay ti bulubad live na siya pinapasunod lang Manila mo halin sa proper. Dila man na bukid na area nga mga natumbahan sa poste. Wala labot sa ginakayo nila nga natumbahan kag naghilay nga poste. May 292 pagidya ka mga utod na kuryente ang ila ginakayo. Grabe, no? Sari-sari na action rep, hindi saan ko no isa-isa, ay hindi mo ko no madali-dali. Wala kay dapat kumpleto. Gidang gear, dapat damo tawo. Kaya hindi mo na madaog sang duwa ka tawo lang. Isa may machine pa na, matindog ang puti. Delikado. Bakit siguro doon dapat nga wala sang live wire. Kasi kung madumduman mo ito natabo sa Tanhay, ito sa Oriental, December 25, yan nagkapangkayo sila, napatay ang lineman, kiti na kuryente, ti kaluluoy man. Galing kay kung may power, dapat i-off gina nilang power kung may kalayuhon sa babaw. Oo, amo ginada dapat. Hindi kay butangan tayo sang power, kundi kuryente, ito yung pobre man. Oo, kaluluoy, action. Kasi wag kadumduman mo, pagpakando nito na mo, nagasunod sila ni action dyan. May pagkaduwi-dugay, ginbalita, may mga napilpilan, ito yung mga lineman, natumbahan, sang nagahilay nga poste, ti amo pag nakikabala mga nagapadelay man sa ila sini nga trabaho. Pero ti suno sa kay Tanyongon, nagapangabay lang sila sa pagangop sa publiko. Kag siguro, ngayon lamang ginahimo ang tanan para 100% na sa ila area coverage ang mabalikan sang kuryente. Pamatian naton si Engineer Jose Tanyongon. Power nga na-restore ng sa subong, ang sa Bacolod is 95%. Ang Silay, 72.83%. Ang sa Bago, 91.67%. Ang sa Murcia is 95.65%. Ang sa Don Salvador, Benedicto, is 38.57%. Ang sa Talisay is 92.67%. Kung tatalon mo sa tanan, para ang 91.64%. Ang nagpila mo na angawa ay pang-restore ang iban, kaya sa subong, medyo hinay-hinay ng amon nga nakatay puros na siya pull down ng amon nga ginapang udra. Ang sanrat kabay lang sa pagpahayag man ni Engineer Jose Tanyo, hopefully by first sini mga sinimana sa January, mabalikan na halos kanan ang area coverage kabay ng pa? Seneco. Kabay pa, hindi lang Seneco, kag Noneco, kabay pa nga matamat na mabalik by next year. Gani, man action rec. Pero ari subong ta subong sa may Donoy Selection Action Rec. Buka na mo, diyo, Sa din?
Nakulak na lang dilitsyon mo order, oh. Kaon mo. Pilang di kabilo to, 5. Gini may pangalan niya, Rex How. 5 kabilog? Hindi, ako na isa. Tagpila ng litson da? Oo, sa taga-Donald. Ma'am, kamusta sa mga ang baklanay sa Life is Action Radio, ma'am, with Action Text? Kamusta sa mga baklanay sa Action, ma'am? Kamusta sa mga agapan lang daw baklanay na lagi na ko ay napaklanay sa mga kinilo. Tapos sa mga bilog, do marama ka lang gusto na ako. Bilang reserve ni sa inyo, ma'am. Sa inyo, listahan. Sa mga adlaw lang. Sa mga 100 plus. 100 plus? May buwas pagkit, ma'am. May buwas pagkit. Sa buwas ko mga nakalakan ko 15 sa mga. Ito na tabo, ginagyapon. Sa pinaka-minimum nyo, ma'am, na bilis ang lechon na bilog. Kasi bang sa 6,000 minimum. Ang minimum. 6,000? Duway na 5,000 da? Wala tang 5,000. Wala na, ma'am. Ay, sabong sa mapoy. Oo, dugangan. Bakit Pin para magyuhan nga daan? Apektado ang supply nila kaya nagpagyo pagidaan. Oo. Kasi ang livestock to, ni Soriata Kagina, si Dr. Desena, do nabulubudlayan, yun sila kaya halos milyones ang apektado ng livestock. Pero subong mga Tagpilang kilo da kung magbakal? Tag 700. Action Rex? Tagpilang kilo? Tag 700, Action Rex, ang kilo. Ang kilo? Oo, 700 ang kilo, subong sa lechon. Ba... Dire ka na lang sa mo, tag 6 mil. Ito ng 6 mil, pila na ikakilo, ma'am. Wala na, malaki na ikakasi sa bilog, sa kinilo, sa bilog. Kaya nagkasiya naman ang patakoon. Kaya kung maglutan, mga more or less, ang 6,000. Mahara na sa 6 kilo. Dali lang kay nautod si Aksyon Eden. Presyon na ni isang litson na. Grabing presyon na isang litson. 700 ang per kilo. Grabe, no? Nagliga daw bakal ni Sir Elray to. Do 400 Sir Elray. 500. Subong 700 na. Aksyon Eden. Yes, Action Rex. Kung nagligad na nakabakal pa di before Christmas, kag New Year, ara sa 600 actually ang kilo. Pero subong 700 pesos ang kilo. Sa ila sining kuan nga lechon, ma'am. Pero tagpila yung ulo. Kaya may iba na Action Rex. Ulo lang bala. Kaya muna ginaplastar sa lamisa. Oo, ang ulo? Ulo, ma'am. 500 ang kilo. 500 ang kilo sa ulo. Eh, isa usually, pilang minimum, sila nakisagin na lamputan ang pinakagamay sa ulo. Tag 2 ka kilo. Isa mga 3/4, kung gamay na ganyan. Pero kalabanan, 2 ka kilo, nasa isa ka ulo. Usually, ulo, isang may bakal man ang ulo, ma'am. Wala na kami guys, na kami sa ulo. Away na ulo. Away na ulo, ay nabaligya. Okay, ako na tanan reaction Rex. Ay, basi tanan Sold out ng ulo. Tanan to ulo, ginko mo goro. Kaya may iba na Action Rex, mga muna ba lang nga gusto, man gado may lechon, man nga tsura sa lamisa. Ulo na lang ginabakal, ka ginapatindog lang na nga, butangan apple. Gali kaya ang apple, subong, may tag 40 ang kada isa, tayong iba rin nabutangan na lang nila, bayabas na lang. Ay ginapoknet na lang sa ugsaran, ginabutang. Ay grabe, man kamahal subong Action Rex. Gani, Mga prutas. Grabe nga pagsaka, no? Grabe, kasi Action Rex ang pagmahal man sang tanan. Pero ambot kung maumpawa ng presyo by January, kay pwede ka lang kabakal ya 5,000, 6,000, depende sa karakoon mo. Oh, depende man ang Action Rex actually sa kwan subong sa supply bala sang baboy. Kay kagang demand gid eh. Oo, kay ginsugudan tagini istorya kagina sa kay Dr. Desena. Siyang balya, halos nagkautan sa mga baboy ang napatay mo tungkol sa Bagyo Odette. That's why na medyo nabuhinan ang supply. Pero sufficient ng Japon na kaya nakapadala pa sila gani sa sa Manila, sa mga supply. Kita may ESF sa Manila, sige pa to halin sa aton. Ma'am, no may nakita ko sa post yung kagina, may mga nag-order pa yung lechon halin sa Manila, ma'am. Oo, mayara kami Manila. Kapalang padala na po sa Manila karon mo. Di ano nang ginano bang aeroplano? Oh, aeroplano. Oh, tapos dito sila order yung mga may difference ang ma'am ang
magbayad sa presyo. Same lang, pero sila lang magbayad sa, sa waydal, sa aeroplano. Sila lang na ilatan ng expenses sa aeroplano, ilanan. Sabi, nung ginapulpul, gito yan, ma'am, no? Ate, kung magbakal kasi ako, sila na lang sa Donald Selection, no? Ba, te? Dali sa mga yan, wag ito ta. Ara. God. Sino nang na-interview mo? Sino nang na-interview mo, Aksyon din? Ma'am, ano gani, ma'am? Name mo, ma'am? Michelle. Si ma'am Michelle naman niya. Pero ang usually Ano na kasi ni si ma'am... Maninoy, the late Donols? Ano ko no, ma'am, ni Maninoy Donald? Bata, yaget ka manghuran. Okay. Oo, Kaya sige. usually, ano ko diya, may istorya ko diya si ma'am Jane mo. Ito bang si ma'am Michelle ang ari dire. Kaya nagabantay, get. Kag nagaisip ang binta. Te, pro, why man problema ang bintanay da? Aksyon din? Wala gid action right kay hindi mo man pwede mautang ang lechon mo Te, or cash malay gid na away. yan. Cash gid niya, cash to cash basis. Pero i-compare gali ma'am sa mga nagliligad bala. Kamusta nang damo gyapon or mas nagyukay? Mas nagdamo subong. Mas nagdamo subong sa pandemic. Oo, mas nagdamo subong ko para sa last year. Kay last year amo gito yung kasagsagan niya sa pandemic. Oo. That's good thing at least balik action resa. Ang sa aton dire ang bagbaligyan isang leksyon na wala man ginahulat. Halos tanan guro dang mga litson ang sapyak dang Giselle Sako man siguro ang ibang pa nga mga gabaligyas ang litson masako-sako gid guro da. Yes, ako gid action resa hindi mo na gani may istorya. Kahit damo man nagakinadto, damo man nagabakal sang kinilong, iba nagtira na kay wala na sila stock. Ugos na. Grabe Tipo no. hasta pa buwas? Basta pa buwas, open ka mo ya buwas, ma. Open gid sila yung action rest buwas. Kaya may mga May order pa na sila guro da? Oo, may mga orders pa until tomorrow. Grabe no? Grabe ba? Dason bala kayo mangita. Disante, kompetensyahan ba ni sila din? Hindi ka na mag-andom pa. Yatag na lang da sila. Or hindi gani, makuha na, mga baligya ta seafood. Kaya mak mo kasad action rex sa Burgos. Tago 800 sa kilo. Ang kasad. Ang kasag? 800 ang kilo. Di mo man mausap ang tukibas. Tukibas na, di ba? Ang alok kabayan. Ang pasayan, ganito, 550, bla mo? 600 gid action rex. 600 gid ang pasayan. Grabe nga presyo nga nagsaka ni man. Di nang DTI sini. Bote kung si Ma'am Rachel no problema na ng istorya taliga ginamonitor man nila. Pero tay pati Monitor guro sa Y guro Di mga taga DTI subong ti panyuira man Sa bagay, te. Sansa ni subong mo pero tiya mo na balon lang yung pasensya sa aton siniwak action especially sa downtown area. Bangod nga ang dalan subong imbes nga labyan na sang kwan. Labyan na sa mga depasahero nga sa lakyan nag-extend ang balaligyan sa mga nagabaligya prutas. Ang ila sila baligya raras tunga sang dalan di wala na sa kagyan. Agapudlay man para sa mga customer nga maglakat-lakat kay subong nagbuo naman ang ulan. Wow. Amo ning kuan di ang hawan subong niya ang kuan ang baligyan palupok lumidyo hawan pa sa rex nakalabay kita to. Galit. Kasi sining hapon or karon sa gabi amo nang masakot ako gawa. Na maghingagaw bakal palupok kaling hindi man subong kasigi palupok ay ulan. Sige. Happy New Year lang na. Happy New Year. Ang Happy New Year ang dasi mo Yes, kita ito next year action Rex Gani. Good. Ayos. Sige. Balitalin sa patrol ang kakanyang action dito na po sa mga action din naman sa Pinas. Nabuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayong Pilipino. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat. Aksyon Eden Naboso. Balita gikan sa patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 12:28 mga kaaksyon. May koneksyon sa may kong kulon ang manubo nga Aksyon Radio.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga Balita kadtuanta si Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa sining kabudlayan sang gobyerno ho sa Account Donate ang sang publiko sa idalom sang alert level 2 bla. Rason nga sa pagdagsa sang mga tawo sa mga merkado kag pampubliko nga lugar. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Aksyon Rex, hindi lang traffic sa salakyan ng problema. So kung traffic sa pedestrian, tao, hindi magwanta. Hindi ang Sabihin? tayo sa mga aga. Ha? Sa din? Bisan din na paribot sa Metro Bacolod, bisan sa area kung ano di sa may lapit sa Lupueses. Oo. Ari pa yung tao nga daw gasupay dalan, hindi nila galing na. Doon na maguhan ng tawo kay nakaligan nga simbre way kagwa mo. Gani kagway labot sina, pati ang balarigaan sang prutas tubangan ko. Damo ang nagalinya nga mabakal ang Sunrex. Damong galinya? Purpose ko damo. Nagkalabanan subong sang kwarta nga ginabakal. Mga bilog? Bilog nga kinintos kag bilog nga sa kalibo. Sili ko ari Hindi man nayahalin sa politika. Pag iti way paman kagios ang politika lokal mo. Gani matyagan ko iba ni mga bonuses. Mga bonuses ni naging support balaguro Gani. Anyway, Action Rex, kundi ginpalabot natin kaina sa local IETF sa Bacolod, kag subong man sa kay EOC Skilled Director Emang. Kay hindi maintindihan man kaina ang tatlo ka mga merkado diri sa palibot sa Metro Bacolod, kag gina-expect kasi nga hapon, may rush hour man o kung mangin gutok man ang mga malls, kapin pagin ang mga grocery and department stores, nga nagahinga daw pa nga magkakompra sa nila kinanglanon para sa activity karon sa gabi nga New Year's celebration. Sunod rin sa kay Executive Director sa EOC MN, sila niya ang problema git kay magod kara kita sa alert level number 2, hindi action Rex ma-control kag hindi pa ma-regulate ang movements ng tao since nga tanan pwede makagawa kag makakadto sa ila sining padulungan. In fact, subong adlaw ang real-time nga kaso sa COVID-19. According niya kay Emang, ara sa 14 ang ila na baton gikan sa mga laboratory nga nagpadala na sa ila sa advance information Wi-Fi sa DOH. Isiling ni Ma'am Emang, ini talalupang doon kag ginapreparahan nga ni nila ang posible ginapaabot nga surge sang kaso sa pagkatapos no sining activity o New Year celebration. Siyempre rin ni Ma'am Emang, kaupod sang komitiba ni Councilor Inisito Rovero sa Quarantine Centers Action Team, ilan na naging pangkayo atong mga eskwelahan nga may mga damage pala nga bulutangan sa isolation o ginagamit bilang isolation facilities para in kaso gidman nga mayara sang surge nga matabo pagkatapos sa New Year celebration, mayara Action Rex sang bulutangan sang mga pasyente. Now, ining 14 karon of the siling adlaw nga na-record sa Bacolod, basi madugangan pa man siling numero white may maluan pa, siling ining 14 kalabanan palariho Action Rex ang apelyido, butang balon, isa ka pamilya ang ginaigo. Siling din ni Ma'am Emang, dapat sa selebrasyon karon sa New Year's Eve, dapat bisan na maghimata ka mo,
hindi gid magatag na sa kumpiyansa kapin pagit ang pag-imbitar wala sa inyong Pila gani ang kabilugan kapon 14? subong 14. Subong adlaw 14. Oo, karon na magwa sa hapon nga record sa DOH. Pero possibly, kasi madugangan pa lang iti ang laboratory, sige pa man ay release nila Aksyon Gani, mo. kagbasi manubo pa man kay matyagang kung record na before pa man sang pagdinaguso ng isang tao. Na, amo ganina. Oh. Tisirin ko sa iya, ano na matabo, ma'am, kung in kaso nga pagkatapos ang selebrasyon, basi damo pagid ang ma-infect sa COVID-19, nga mo naman ang ginakabalakan ko ng bisa sa DOH kag diri sa Bacolod sa Emergency Operations Center. Isa pa gid concern nila kay kundi ang DOH may gina-assign diri nga mga medical workers nga mo nila bulig sa city sa operation. So nag-expire na ang ilang kontrata, so siling diri ni Ma'am Memang nangita na sila sa dugang nga mga volunteers nga magabulig in case gidman way ginapaabot nga may surge sa cases sang COVID-19 after the New Year celebration. Yari si Executive Director Emang. Naka-alert level 2 lang kita. Actually, lowest ang aton alert level. Kag sa tutuod nga evaluation, alert level 1 lang gani kita Tamaan kanubo na ang aton nga mga numbers. Kag taas ang aton vaccination. Wala kita, hindi kita pwede ka-restrict sa movements ng tao, except for of course, i-enforce ta gyapon kag gina-recommend ta gid ang observance ang minimum health protocols na dapat naka-mask gid, naka-distancing. Kag kung nag-attend sa mga parties, ang gina-advise naton nga ang mga nag-host sang parties, kung mahimo, ang fully vaccinated lang ang mag-participate or mag-attend. Amo nang ginahimo ta subong ang on the parts ng EOC kag ang aton local government, gina-prepare lang naton nga in case of a surge, kag makita kang pattern medyo may ara nga mga pagsaka sa cases pa, which ginabantayan ta gid very closely. Pero gapadayon kita mag-remind sa mga pumuluyo nga hindi kita gyapon gid kumpiyansa kag hindi kita magkampante. Pero so next sa palayag ni EOC Executive Director Emang. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at hupon mag-aksyon din kaman sa Pinas Laputon ka sa habon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kay Aksyon Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon. Standby Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Ang balita ni Aksyon Art Builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang DTX 500. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Update sini sa La Carlota ho, Shabu na dakpan sa sulod sang rice cooker nga tuyo tani pasulod sang asawa sa iyang bana sa presuan. Ba, rice cooker kay Shabung sulod ya ba? Kag PRO6 liwat ka nagpanumdom sa mga kapulisan nga likawan ang magpalupok nga wala sang rason sa bagong tuig. Yaring countdown sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian? Aksyon na Rex sa maga sa ulog ito sa bagong tuig gining isa ka asawa dira sa custodial facility sang La Carlota PNP matapos duwa na gid sila ba na pagid? Duwa gid sila. Gusto ginugupod to sa celebration sa Spirituan. Pergaling kay may siparado ni siya nga custodial facility. Oo, matapos kagabi Aksyon Rex nga ini siya kabuot man klase asawa tani kay madulong kanon. Gintigangan na sulod sa rice cooker ang iya sini nga banda nga ara man sa prisuan nga nadakpan man nga nagapangatubang man sa kaso sa illegal nga droga. O galing kagabi sang pagsulod niya tinging supis ang kapulisan iya sa guard on duty ang tanan nga mga gamit na ginabitbit mo dira kusisaon na nila isa-isa. Dito pag abre sang rice cooker niya medyo nakalikad man siya gin-check daw may ara sang natukiban nga hindi maayo. So ginlantaw dito Aksyon Rex may ara sang gamay nga naputos nga plastic sang masking tape ini kag sang pagbukad ati 2 ka gramo sang ginadilian nga shabu ining bitbit ni Rochelle Disamparado, 35 anyos, taga Sitio Carolina, Barangay 2, sa mga syudad. Aksyon Rex. So, why na sang duro gamoy, gin papungko ini siya, pagkatapos gin ukay pagid ang iba niya nga mga dala, tiway na gin manadugangan atong 2 ka gramo sa ginapatihan siya mo nga nagabalor sa market value niya nga 13,600 pesos. So, ginkuha man ang rice cooker niya, gin-confiscate man ini, 2 ka mga cellular phone ginkuha man sa iya Aksyon Rex ang kapulisan ebidensya nila ini. So ang bana top 10 nga ara sa listahan sang kapulisan nga drug personality amo ning una nga dakpan sa nagligad pa kag ang negosyo sang asawa kun tani subong ang bana niya ara sa sulod sang prisuhan kay may anak sila nga 2 ka bilog nagabulumaligya ka isda. Pero pinag-attempt pa kung tani nga magpasulod sininasambit nga illegal nga droga. Aksyon Rex. Ari siguro lupi ang what's name. Yeah, which is ano natin under protective custody. PNP personal under protective custody. Ngayon ito sa arabi may pinapagkain so isutin na natin yan for security reason na yung mga napagkain may pinasasok sa sa custodial facility natin. So ngayon nakitaan ng ng suspected na pero parang initial item doon sa ating price. So eventually na tayo na dato and Troy naman dito na yung mga witnesses nakita nila na is yung kayo. Aksyon Rex ni Guadalupe ang angot na sinihepe ni sang La Carlota PNP. Samtang antes pa naman ang tungang gabi karon gidugay ang pagsug-alaw sa tuig 2022 si police. Dali lang kay nautod ang signal ni Aksyon Brian Morden. Dali lang Aksyon Brian sa imo sining balita dira sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? Standby mga kaaksyon, dugay-dugay ang tingog ni former Senator Alan Peter Cayetano po ng DZRH Manila. Standby anay Aksyon Brian. Yes, Aksyon Rex, si Police Lieutenant Colonel Arnel Sules, ang spokesperson sang Pro 6 Liwat nga nagpahanumdom haliman mismo sa kay Brigadier General Clindongbo ang Pro 6 Director nagapahanumdom kag nagapandam liwat sa mga kapulisan nga ara man sa duty o kung wala man sa duty nga dapat hindi gid magpalupok
sang ila sini nga mga issued firearms. Bisan or ilabi na gid Aksyon Rex nga wala sang karason-rason. In short, magpinalupok lang kay basi nakainom-inom na. So dapat likawan gid ini kay mahimo gid sila nga mga tubang sang kaso administratibo. Aksyon Rex kag ang ina nga kaso administratibo basi mangindalan ina sa posible dismissal sang ila sini nga pagka-pulis kon mapamatud-an gid. Kag atong mga muscle or muscle tweeting Aksyon Rex sunod diri sa kay Solis wala na ginbalik paliwat kay may tabon man o kunwaay kung gustohon sang pulis nga magpalupok mapalupok gid na iya. So may ahaman sa pila ka mga tawo nga manugid gid na iya kag mangindalan agad nga makit-ano na ibalaan nga si pulis ang nagpalupok. Aksyon Rex magluwas sini ang kapulisan sa Subong suno kay Sulis sa nagligad pangadlaw na advice na namando na nga pagpang-deploy sa mga matawo nga lugar sa mga downtown area, sa mga markets, sa mga malls kag iban pa ano di pasiguro ang katawhayan sang mga pumuloyo. Aksyon Rex dungagan ta karon ang balita sa hapon kag sa gabi kay si Brigadier General Inocencio Pasaporte sang Philippine Army diri sa Negros Occidental ginkalipay gid sini ang pagpataas sang ila sini nga moral sang gindayaw sila ni Presidente Rodrigo Duterte nga madasig nga nagresponde sa bagyong Odette. Lakip na diri ang Philippine National Police. Aksyon Rex balita gikan sa Nopo ini sa Aksyon Brian more than nag-report mga aksyon sa din kaman sa Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby anay Aksyon John Diaz sa BCPO, Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo, kag aton sining nga mga out-of-town reporters. Daligid lang kay yari na si former senator kag representing sa Taguig Pateros, mga kaaksyon si former Senator Alan Peter Cayetano po ng DZRH Manila. Sa linya naman natin si dating House Speaker, dating DFA Secretary at dating Senador Alan Peter Cayetano. Kumusta nga tayo pagkat yung kasing Migrant Workers Act o yung Department of OFW, isa ito sa campaign promises nila ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ano ang nararamdaman ngayon ng Speaker na ito ay nalagdaan na at naging batas na? Kahapon, nilagdaan na po ito ni Pangulong Duterte. Senator Alan, unay, congratulations sa pangunguna po ninyo sa mga survey sa pagkakandidato bilang senador. Magandang umaga po. Magandang umaga, Henry, at of course, Happy New Year sa lahat ng ating kababayan. And very, very happy today. Alam mo naman, parati natin binabati mga OFWs na sobra po ang tutok sa inyo sa DZRH abroad. At finally, after a long battle, 2017 ko pa pinail tong bill na to, ay naging batas na rin. Aha. Ito'y tama ba? Isa ito sa campaign promises ninyo ni Pangulong Duterte. Paano ba ito makatutulong sa mga kababayan nating manggagawa at nakatira at umuwi dito sa Pilipinas na nasa abroad? So far, Henry, 1 out of 3 sa aming campaign promise na magkaroon ng Department for Disaster Resilience o yung version ko, yung Emergency Response Department. Pangalawa, yung magkaroon po ng Department for Arts and Culture. At ito, pangatlo po, yung magkaroon ng Department for Migrant Workers o OFWs. Yung version ko actually is also for overseas Filipinos kasi 10 million ang ating kababayan abroad. Katulad po sa Amerika, mahigit 3 million. Kasama na po dyan yung mga European Filipinos, American Filipinos, mga PhilAms, di ba? So, unang-unang tulong nito, Henry, talaga, yung sinabi sa Biblia, kung anong itatanim mo, yan ang yung aanihin. So, I filed this before I became Secretary of Foreign Affairs. Pero nung naging Secretary of Foreign Affairs ako, mas lalo ko nakita na kailangan to for 3 reasons. Number 1, focus.
'Di ba? Dami pong ginagawa kasi ng ambassador at saka ng Foreign Affairs Department 'di ba? Yung diplomacy, yung economic diplomacy, yung sa West Philippine Sea, sa ASEAN, sa UN. So kahit na tutok tayo sa OFWs nung tayo secretary ng departamento, iba talaga yung meron kang full-time na yun lang ang inaasikaso. Pangalawa po, turuan ng departamento. Pag scholarship, tuturo ka sa CHED or sa DepEd. Kapag tulong sa pamilya ng OFW, tuturo ka sa DSWD. Pag negosyo, tuturo ka sa DOST. So now may isang departamento, although may coordination pa rin, accountability. So first was focus, the other one was accountability. Yung code name ko dyan is FAN di ba? Parang fanatic fan. Yung N yung network, no? Kasi kailangan ang ginagawa ng departamento, hindi lang yung welfare, hindi lang yung protection, kung hindi, naghahanap ng mga bansa na mas protektado ang ating kababayan at mas mataas ang sweldo nila. So I'm hoping maitayo to kaagad. I think it will take more than a year. Pero baka magpakitang gilas kung sino man ang susunod na Pangulo at iset up to kaagad. Malaking tulong to hindi lang sa OFWs pero sa mga kababayan natin. And lastly, no, yung focus. So yung DOLE ngayon, hindi nahati yung kanyang focus sa mga OFW at saka local employment. Makakatutok na ang DOLE at TESDA dito po sa training para sa ating kababayan para magkaroon ng magandang trabaho sa ating bansa. Teka, batas ito na lilikha sa isang Department of OFW. Ibig sabihin, hindi pa ito pwedeng itatag ngayon, yung departamento na yon under this administration? Pwede na, pero ang problema, hindi sinama dito sa 2022 budget. No? So, alam naman, at saka ang experience natin sa DICT, di ba, it took a couple of years. But I hope nga with the political will of our President Duterte, ma-set up kaagad, baka magkaroon ng interim or kung sino man. Iba kasi yung may tatay o may nanay kaagad yung departamento na yan. Nandiyan naman kasi, Henry, yung mga tao di ba? Mga taga-POA, OWA, si Yusek Sara Ariola ng UMWA sa DFA. Nandiyan lahat Nung sekretary ako, miniting ko lahat yan. Nakakagulat, halos lahat pala ng departamento may programa sa OFW. Pero hindi sila nagkikita-kita at hindi nag-uusap-usap. So ngayon, may point person na sila. Alright. Sana, maitatag na ito. Anyway, ito ang problema. Ilang tulog na lang 2022 na. Ano ba ang pinakamalaking hamon ng Duterte administration at ng, maging ng susunod na Pangulo sa paparating na taon? Well, payagan mo muna ako pasalamatan lang si Senator Joel Villanueva. Siya nag-sponsor ng batas sa Senate. Of course, si Senator Bongo, siya yung author sa Senate. Tayo naman sa House kasama si Congresswoman Lani Cayetano. And of course, si President Duterte, no? So, ako, simple na lang, Henry, no? Ang ating challenge, tingin ko lahat nasa health, Sa financial health, dahil marami pa rin nagsarang negosyo at mababa kita o nawalan ng trabaho. Mental health, dahil talagang nandiyan pa rin ang pandemic at yung tumaas lang yung numbers at Omicron ngayon, di ba? Nandyan yung physical health mo, di ba? Sa ibang bansa, pag sinabi mong fully vaccinated, 3 na yan, kasama na yung booster. Pinag-uusapan na nga yung pang-4 Sa atin, nakikita ko sa mga report, sinasabi pa rin fully vaccinated. 2 pa lang, no? So challenge pa rin sa atin yan. Of course, spiritual health, no? With yung mga addictions na pinapasa left and right, yung isabong, yung e-cigarettes, yung vape, at saka yung iba pang mga pagsubok, lalo pagka baksak yung ekonomiya, challenge sa atin yan. So I would say health is our challenge. Financial health din ng ating bansa, di ba? Napakalaki ng utang. Pero kung may pananampalataya tayo sa Diyos at gawin natin yung mga tamang desisyon, I'm confident no, na pag nag-New Year's resolution tayo mga Pilipino at nanalig tayo sa Diyos ay malalampasan natin lahat ng challenges na yan, Henry. Right. Last na lang, Speaker, Senator, ang inyong mensahe sa ating mga kababayan this coming New Year. I think para sa marami yung bagong pag-asa di ba? So, let's be the hope then. Tayo ay magbayanihan, tulong-tulong pa rin tayo. Paggamit tayo sa Panginoon para maging New Year talaga at meaningful ang Christmas season ng bawat Pilipino. So, salamat pala po sa inyong programa at sa inyong himpilan. Sa iyo, Henry, no? Hindi lang Malacanang ang tinutukan mo the last few years, but itong dadating na kampanya. So let's also make the right choices, di ba? Talagang himayin natin. So sana mag-umpisa na kaagad yung mga debate after New Year. God bless you at maraming salamat sa inyong programa, sa inyong
ilan sa mga personnel sa technical crew nyo na hindi nakikita dyan sa screen pero talagang nagtatrabaho para sa inyo sa DZRH. Happy New Year po sa inyo. Alright, Happy New Year, Senator. Good luck at stay safe pa rin po. Maraming salamat sa inyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid DZRH kay Henry Ore kag Senator Alan Peter Cayetano, mga kaaksyon. Sige, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:54 nga oras, may tisianay kulang balang imo sining alawas. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy. Kag sa bugos nga pamilya, kag sa kay Kapitan Chad Feria sa Barangay Robles, La Castellana, kag Kagawad Jofred sa Panta. Mga kaaksyon, nga nag-monitor diri sa aton sininga pangalaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik Aksyon Radio. Ayos, sige man, namyaw tanay mga kaaksyon kay Papers Parsley. Happy New Year! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy. Kairos Flaque, si Jocelyn Libon Dispoho, Jar Mainit Rihon, okay, sa Lagran, Halacarduta, wala pa kuryente, kasad. Siling ni Madam Rodora Syoko. Tagoligan Ray Canilas, mayong udtogid sa imodera, no? Kaga pamilya Taguligan sa Barangay Bakong, Bago City. Gamonitor sila to sa Valenzuela via Facebook Live. Taguligan Ray Canilas, no? Salamat gid. Ayos. Sige. Kagiban pa naton nga mga tagpalamati kay Liberty Binitin Obaldo. Advance Happy New Year sa imudira, no? Salamat gid Liberty Binitin Obaldo. Daligi lang mga kaaksyon na standbayan ay manumbalik kita sa dirigi lamang madugay. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo.
kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo man to. Sa pakatuig. Kapo pa ni Magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos. Cantong kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 9 ang aton oras kadto ang taning balita ni Aksyon John Diaz sa Bacolod City Police Office. Mga kaaksyon, BCPO nagahingyo sa mga kapulisan kagan owners nga hindi magpalupok sang armas bilang alternatibo nga palupok o kon pagahod sa sugalaw sang bagong tuig. Kag kapulisan sang Bacolod nagapanumdum sa publiko nga magpalupok lamang sa mga designated firecracker zones. Yaring kaundan sang report ni Aksyon John Diaz. Sa detalye sining balita, Aksyon John. Aksyon na nagsadungan sa kampanya sa kapulisan sa Bacolod City Police Office nga tunay mo hindi gin magamit sa mga palupok ang publiko gagamang itagi lamang sa mga alternatibo kaangay abi sa mga gamitan sa sulod sang balay nga may mo makatuga bala sa nga pagginahod Aksyon Rex sa pagsugalaw sa bagong tuig. Ginahingyo gid no sa BCPO ang publiko mga kapulisan kag mga gun owners nga likawan gid ang pagpalupok sang armas luthang sa pagsugalaw sa bagong tuig. Giniagod nga madikwan may mga biktima sa stray bullet o kung may mga igo sang bala Aksyon Rex samtang nagasugalaw sa bagong tuig at 2022. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana ang spokesperson sa BCPO, ila target ang bisubong nga dapat zero casualty in terms of stray bullet ang sunod sa Bacolod. And Luyag Manila nga wala gid sang may masamaran o kon mapinasan sa pagsugalaw sa bagong tuig. Kasi ang Baldebre, hindi kinalikawan nga madamo gyapon na nagapamalaklon sa mga palupok. So dugangan pag iniila kampanya nga muning pag-impanyo sa publiko. Medyo magamit sa ilang armas bilang palupok Aksyon Rex. No? Karon sa kagahon, sumugod na magdala sa isang gabi at up until magsugalaw sa bagong tuig, magapadayon ng monitoring kag ang pagpatulya sa mga kapulisan sa tanan nga mga areas Aksyon Rex. Sa subong abi wala sa no-soul taping nga ginhimo sa BCPO kay ato last few years pero kita man ilang nga rin ipipito ang no-soul taping kay tikita manininis sa mga kapulisan pero sa ibang mag-gun owners siguro ibutang nila no o kung nila sa armas kasi binakon arak lang naga-ininom sila Aksyon Rex. Yari si Gabana sa atong interview. Okay. So pero ang tanan nga nagapanagiya sa armas, your reminder sa ilan so nga hindi gid magparupok no para wala ano. Parupok sa pagsaulog sa pagtutuloy. Pauturan na to. Kaya may panagiya sa armas sila kung nagsigo hindi pagkamit doon armas sa pagsaulog sa pagtutuloy. Kaya ay naway kami sila panayo. Ginalikawan na kita ang mga ginahitogan o may masabag sa pagpalupok na. Aksyon Rex sa batihan si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Sa ibang bahin, nagahingyo diri si Gabana sa publiko kaya kung nagamit man sila sa palupok sa mga designated firecracker zone na ginamang sa tag sa mga barangay iti adi kinalagway ni mga lugar nga open area kag likaw sa mga aksidente o kung nahimo mahalitan Aksyon Rex. Report gikan sa Bacolod City Police Office ang kaaksyon nyo. Aksyon John Diaz na nagasiling sa totalan ng mga kaaksyon sa din mga bahin sa Pinas sa buton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid
Aksyon na John Diaz, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mga kaaksyon, daligilang aksyon na Eden Abuso, may winner kita diri sa aton sining sa pamaskwa sang ERB. Sa pamaskwa sa ARB. Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod #1. Daligid lang mga kaaksyon na standby anay sa kay aksyon na Eden Abuso, may winner kita diri sa pamaskwa sang ERB. Yari na sa aton sining linyang, aton sining winner mga kaaksyon. Hello, mayong udto kag Happy New Year in advance. Hello? Hello, good afternoon. Oo, good afternoon kag Happy New Year sa imo. Dra sino lihog ni? Pumatin mo, si Alicia Alegre. Si Alicia Alegre, taga ni ma'am? Somel Ono. Purok Somel Ono, Barangay Bata, Bacolod City, no? Oo, sir. Oo, sige. Teka, mustang New Year ta? Hindi pa na mabalaan kay iti subong kun madayon yun man tani may pang New Year ta eh. Ba, pwerte Sige sir. 500 pesos na nagaulat sa imo. Hindi na ako magpanugay pa para ka tigayon ini. Anong aton sining standard extra, ma'am? Sa unang balita sa radyo, siyempre, sa radyo, action. Ba, may Action mga Radio basta sang radyo Bacolod. action pa ba? O, sige, una sa balita, una sa aksyon. Una sa aksyon. Sa Bacolod. Sa Bacolod Action Radio. Ba, tiyan mo na. Thank you, gid ma'am. Kag Happy New Year sa imo. Salamat. Ikaw ang winner ta sang 500 pesos. Salamat, gid ma'am. Thank you, gid. Oh, thank you, man. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo #1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congratulations kay Madam Alicia Alegre sang Barangay Bata, no? Ikaw winner ta sang 500 pesos sa aton sining sa pamaskwa sang ERB, mga kakson. Sige, robantayan mo lang dama mangimo sining price kaya matext lang dang pera padala kag ang opisina sa imo dira nga pag-claim, no? Kadtuan tanang balita sa Kapitolyo, bakson na Eden Abuso, inimay kang tanan sa babayi nga nagbakalbla sang ginadili ang pork products na dakpan sang task force sa ESFO sang probinsya, 10 sisaon pa kung positibo sa ESF ini. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Eden Abuso. Aksyon na din. Action Rex na dakpan hapon sang African Swine Fever Task Force kaupod ang kapulisan ang isa ka babayi sa syudad sang Talisay nga nagabaligya sang ginadrian nga pork product nga Korean spam. Suno kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena paagi sa ila online monitoring team, rason nga nadiskubrihan nila sini nga semana nga may nakasulod nga ginadrian nga produkto kag ginabaligya, rason nga nagpatigayon sila sang buy-bust operation. Dugang pa sa karon nagapatigayan sila sa follow-up operation batok naman sa ginkuan sa hinanadagpan nga nahibaluan taga syudad sa Bacolod. Pero actually, kay na kung madunduan mo sa next may consent to da dito ra sa may store sa may BS Aquino Drive kasi ginahulat pa kung pila tong inventory kanan ang nakuha kag na-confiscate ng mga dilata sa Korean spam. Si ara to kaina ang headman sa ila task force niya si Dr. Ryan Hanoya. Rombay niya makiganglo siya sa liwat kay ginaisip pa ito nila. Tiyamba ni Decena, ang ining mga confiscated items, i-ship out, balik sa ginhalinan. Sa Korea, ni Halin Astonrex. Kag tiyambal niya, inapangabayged nga ang mga nagbakal na bala, nakabakal na sang produkto,
nga hindi na gid pag hindi na pag sige bakal ang mga lakad kung may makita sila nga may nagabaligya mo na klase nga produkto i-report nila sa task force ASF kay hindi gina pwede bangod nga ang country of origin positibo sa ASF. Pamatiyan na ton si Dr. Renante de Sena. Prohibited item from Korea. Yung mga spam na nadakpa namon sa sa Talisay. So subong may isa ka team ko in-assign to follow-up operation diri sa Bacolod, no? May isa ka outlet sang online, no? Nga mga dilata nga ang pork by product ginahimo nila spam kag nakalusot, no? So probably aning mga importer kag in online sellers nga may outlet diri sa North Drive amo na ginapuan sang task force subong nga asudlon. Sabay lang siya sa pagpahayag man ni Dr. Renante de Sena. Balitalin sa Kapitulo Provincial, Aksyon, Ida na Boto Aksyon, hintaman sa Pinas, labuton da sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, unad sa balita sa Aksyon. Sumakulod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. Life extension na vitamin D3. Anay, no? Para Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kunin ang imo account, imo responsibilidad. Account dugang pa nga mga reporters unahon taning balita sa syudad sang Cadiz, no? Mga baboy nga nagsulod sa slaughterhouse sa syudad sang Cadiz agud nga ihawon nagdoble ang kadamuon. Perti grabing demand guro. Yaring kauna sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex, halos nagdoble ang mga ilihawon nga baboy nagsulod sa slaughterhouse sa siyudad sa Cadiz sa sining adlaw. Kaina sa kakagahon, ikumparar sa nagligad na mga inadlaw sining bulan sa Disyembre. Pero sa kay City Veterinary Officer Dr. Rosie Ramang nga nag-ihaw sila o kung nakasulod ang halos 120 kabilog nga mga ilihawon nga baboy subong adlaw sa among slaughterhouse nga sa diin halos nagdoble kumparar sa nagligad area pahayag sang City Veterinary Officer sa siyudad sang Cadiz. Dok, kaya good morning, Jer. Happy New Year sa imo, no? So, as usual, Jer, damo gid ang iyo subong kay may okasyon pa. As reported kay ina sang aton na inspector nga si Ivan Scaris nga sobra 100, 120 pala mo. So, ang kwantity, ang volume yan, halos doble sa normal nga mga adlaw daw. Yes, Jer, Bulig siya kay sobra 100. Then maglapat, Jer, kay ini nga mga inuras, paapas pa na sila. So, may mga harap pa, gina-expectar sila nga magasulod pa, bangod kayong iban Aksyon Rex, nga paapas pa. Kaya pasalamat naman si Dr. Jose Ramang tungod kay Jerry sa aton sa probinsya kag siyudad sa Cadiz
hilway kita sang babalatian sa baboy amo ining African swine flu nga kadin ilaman nga close nga gina monitor man sa karon na. So far, amo lang ang atong pasalamatan no kay ang bilog nga Negros mismo way pagid kaya naigo sang ining masakit dyan ining African swine fever no. So, report di ka sa syudad sa Cadiz sa atong mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, hindi sa aksyon Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gutim. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Sa iluwantang balita gikan sa unang distrito sang probinsya upod kay Aksyon Nelson Patino bilangguan ang gindangatan sang 8 ka mga nadakpano illegal nga pabulang sa gihapon sini. Yaring kaunda sa report ni Aksyon Nelson Patino. Sa detalye sining balita, Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex, advance Happy New Year. Pila na lang ka oras kag magatakop ang tuig 2021 kag sa aton sini nga mga ka-aksyon Rex maayugid nga pagselebrar sang biteras sang bagong tuig karon no. Gikan diri sa banwa sang Calatrava nagatamyaw gid sang tanan sang advance Happy New Year sa tanan. Aksyon Rex ang balita nga nakuha naton diri sa aton sa area of responsibility bilangguan ang gindangtan sang 8 tanan ka mga nadakpan sa illegal nga pabulang sa syudad sang San Carlos adtong Disyembre 30. Ang pagdakop ang natabo sa Sitio Troso, Barangay Bulwangan, syudad sang San Carlos, las 12:30 sang hapon. Action Rex, ang mga nagkaladakpan ang Sanday Panciano de la Cruz, 59 anyos, Jonas Aguanta Senior, 55 anyos, Ernesto Natinga, 81 anyos, Julito Binimerito, 52, Rodi Mainit, 55, Babster de la Cruz, 37, Roderick Fajardo, 40 anyos, kag Arnold Fajardo, 55 anyos. Ang mga nagkaladakpan lon sa residente sa nasambit nga barangay, kag ang pagdakop, ang ginpanguluhan ni Police Lieutenant Rodney Sarona sang San Carlos sa PNP. Action Rex nakuha sa bulangan ang 3 ka mga buhi nga manok kag inog bulang kag isa ka pataya nga manok kag subong man nakuha sa sulod sang bulangan ang 500 pesos nga taya sini. Ang mga sospitsado ang sa karon Action Rex ang magasugalaw sang bagong tuig sa custodial facility sang San Carlos PNP para sa nagakaigo nga disposisyon sa amo nga kaso. Ikan diri sa banwa sang Calatrava, Aksyon Nelson Patino. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson Patino sa iluwan tanay nga ato sa nga ikatatlong distrito sa Aksyon Arlo Ticar. Kaso sang kriminalidad sa banwa sang Ibi Magalona nagapabilin nga manubo suno kay Police Captain Eric Doronela. Sa detalye sining balita, upod na kay Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Action Rex nagapabilin nga manubo ang kaso sang kriminalidad humalin sa unang bulan sang tuig 2021 tubtob sa karon nga bulan. Action Rex diin magasugata naman kita sang tuig 2022. Ini bangod Action Rex sang padayon nga mobilization sang Ibi Magalona Municipal Police Station kag deployment sang ila sini nga mga force multiplier agod nga magapabilin kag mabantayan ang mga pumuluyo sa nasambit nga banwa. Ginpahayag pa sa aton ni Police Captain Eric Doronila sa isa ka interview nga sa subong sini bilang acting chief of police sang Ibi Magalona Municipal Police Station ang pagnubo sang kaso sang krimen ang patimaan lamang Action Rex
nga epektibo o kung epektibo ang ila sini ginahimo o kung kampanya diin ginakopirahan naman sa mga pumuloyo. Dugang pa ni Police Captain Doronila nga sa karon may ara gid lamang nga pagnubo sang kaso o kung may problema nga kung sa diin lunsay initanan suno sa iya reparable gid lamang sa barangay kag kung sa diin Aksyon Rex ining mga problema ang masulbar lang sa lupo ng mga barangay. Si Police Captain Eric Doronila ang nagalaom nga mangin malinong ang pagsilibrar sa mga pumuluyo sa banwas ang Ibi Magalona nga magasug-alaw sang bag-ong tuig talakipman ang pagpangabay niya sini sa mga gun holder nga palihog hindi gid magpalupok sang inyo armas durante nga magasug-alaw kita sang bag-ong tuig. Si Police Captain Doronila ay nagatamyaw man sang Happy New Year sa tanan nga mga pumuluyo sa banwas ang Ibi Magalona. Report gikan sa banwas ang Ibi Magalona. This is Aksyon Arlotica reporting. Mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Arlo Ticar sa mga kaksyon ta constipation ang problema ninyo mga kaksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka-aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time.
traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanoon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing.
batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:46 ang atong oras, salang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Ang way ta malabutan, pasensya gid. Buwas naman kita kinitanay, may New Year's presentation pa kita, buwas mga kaaksyon. Ay, puwerte. Sige, sa aton sining mga kaaksyon, pila na lang, more or less 10 oras na gid lamang, no? Kag New Year na mga kaaksyon, no? Sige, salamat gid, standby sa masunod nga programa, ang This Is My Life, sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo ni kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong, mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo naman yan. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon